Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Alas 5:09, Action Radio Philippine Standard Time. Salawat mayong gabi naman Bacolod kag Pilipinas. So, sige lang, okay lang. Epektuhan naman sa ho. Ari na sa aber. Okay, noya sa. Alas 5:09, Action Radio Philippine Standard Time. Sa balita, sa aksyon. Salawat mayong gabi naman Bacolod kun mayong hapon Bacolod kag Pilipinas. Action reports after the edition yari kita sa katapusan nga adlaw sa nga ikapulang nga bulan sa nga tuig 2021 October 25, 2021. May pitong tulog na lang. Isa na lamang kasimana ang nabilin. Ang mayoriya nga tinuga diri sa pungsod sa Pilipinas liwat na naman nga makapaninghamot sang Suman Kalamehati, Valenciana. Wasi kagabutong may paman para kung kaisa litson manok litson baboy. Ang mga mapilit nga pagkaon liwat naman nga matilawan. Tangod sa pagsaulog naton sa nga fiesta minatay o kung mas bantog sa tawag na tigkalalag. Inyo ka aksyon na Marlon Hervoya, November 1, November 2, nga pet sa ginamuno naton. Adlaw ini sang mga santos sa pet sa nga uno. Kaga adlaw naman sa mga kalag sa pet sa nga dos. Unuway kuntani ang patanghalit sa sining COVID-19. Ani ang mga tao, labi na mga Kristiyano, no, diri sa pungsod sa Pilipinas. Masaksihan naman ang pagsinumbali sa mga patio, nagahalad sa nga bulag, kaga nagasindi sang kandila, dala ang pagpangamuyo sa ila sa ring himata nga nagtaliwan. Sa balita, sa aksyon. Pero subong hindi masaksihan ang santo na andana nga kinagawian sang halos tarandangod sa mga limitasyon na ginapatigayon. Ang gobyerno nasyonal pati ang sa lokal ay tempranong mando kag pangabay nga dapat pagasugod sa October 29. Ang iban ara mag-umpisa October 30 pero hasta lang sa Nobyembre 2. May ara sa October 29 till November 2. May araman nga start October 30 hasta sa November 2. Ang taran nga sahi sa nga patio dapat nakasira sa publiko. Hindi pwede nga sudlan sa mga tao. Para layo sa delikado, kag wala sa matabo nga COVID-19 spreader kon super spreader events. Apang bisan ano pa ang limitasyon sang ka mga pagsulundan, ang mga Filipino mangita giniya sang pamaagi mo para makasaulog sang sining naanda ng tradisyon. Kada paggasugod sang dos sa pizza sang Nobyembre kag November 1. May ara nga nagligad pang adlaw nagkadto sa mga patio kag nagaduaw sa ila sa ning mga minatay. Tikapon Domingo nag-roving kita bagay sa patrol. Nagabulubisita kita sa may bahin sang Rose Lawns Memorial Park. Kara sa Barangay Bata, kapon mga alas 10 ang aga mga kaksyon. Damo-damo na sa mga nagabulubisita eh. Di isa sa mga private ining cemetery. Dari sa Bacolod City ang Rose Lawns. Alin sa pribado, nagbisita man kita sa bahin sang isa sang public cemetery. Adra sa may area sang Barangay Granada. Ara na hamta makaaksyon sa kilid lamang sang dalan, highway sang Barangay Granada. Tangkas-tangkas man ng mga pansyo na kita naton kahapon. May mga temprano man nga nagbisita. May mga nagatiltig gani makaaksyon himo sang lapida mo. Kaya mo na mga kaaksyon, ang mando sa gobyerno nasyonal pati diri sa gobyerno lokal.
Amo malang na mga adlaw Isa, dua, tatlo, apat. Apat ka adlaw, iban tatlo lang ka adlaw. O kung lima ka adlaw, ka may 31 pagani ho. Ang Oktubre makakson. Kaya magwa sa mayarang order para dari sa aton sa Negros Occidental. Halin niya sa October 29 mo. Hindi, October 30. October 29, Gobyerno Nasional temprano pa. Ibasi kung i-adapt man sa nga lokal ang order sa nga national depende para ka may 26-27 kaga 28 pagkita nga nabilin mga kaakson. Tekon basihan naton ang order sa nga gobyerno nato nagasiling man lang nga umpisa man October 29 to November 2 o kung October 30 to November 2. But silingon nga antes sa October 29 pwede ka makabisita sa patio ng rason kung nga iba na temprano pa ka nagbulubisita mga kaakson. Buwas mayara kita sa nga Martes, Miyerkules, sa Huwebes, sa Biyernes nga pagbisita sa mga sementeryo. Kag ang iban piho ko nga nagapanumdum ini nga mabisita na lang pagkatapos na lang sa November 2. Pagkatapos na lang sa November 2, pwede 3, 4, 5, 6 or pwede 7. Mato pa ang November 7 sa Dominggo ng adlaw. Ang gwa sa mga kaakson kita tanan medyo magkipi-kipi anaya sa nga ato sa ring hulag. Kung sa mga tinaga pa sa ato sa ring mga katigulangan, manabit-abit tanay. Tikang-tikang lang anay makakson, inanay lang anay ko mahimo. Kag hindi maghineras-ras, bangod basi magados mo, kag hindi na makabangon. Sa simpleng istorya makakson, kung maghala ka mo kapinasaway, gyapon da. Kasi gulpi lang magdamo ang matapikan sa COVID-19 la. Ang kaso, liwat na naman nga magsurip nga daw paljet. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Sunod lang sa mga patakaran of dance ang triple nga paghalong. Kag sa mga salawayon da makaaksyon nunoy, totoo inday. Abi pagkabuot anay pagbaytay. Kung wa isang time, depende na sa inyo. Base kaysa ulihi kamo man ang balikan. Way taman gina pa ngayo, base kung kamo iguon blas ang kagaw maghala kamo kinasaway na. Ang hindi na makabangon pa. Ang gwa sa mga kaakson sa lawas nyo, sunugon. Kan kung kompormado nga napatay sa COVID-19, di ka na kailangan palawigon pang lawas mo. 24 oras, i-cremate ka na, sunugon ka na makaaksyon. Ang gwa sa lawas mo, timangin abo. Kag daw aso nga mapanas kag mapuas sa saning dutang luhaan. Pamati lang mo ng simple naton nga panugyan. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Balita lokal, Pangulong dinalaan ato na nga paghahunoton. Ato na sa nga iplastar sa inyo. Una sa ato sa nga linyada ginatawag nga booster shots para sa mga frontliners sa Negros Occidental plus ang pagbakuna sa mga edad 12 anyos pasaka 17 anyos kabangkot sa kalabanan subong san o gidayhan ni masugdan diri sa aton man ang sabahin sa nga 12 anyos hasta 17 anyos o kung ginatawag nga pediatric populations dako ang posibilidad nga sa Negros Occidental matigayon na ni sa mas temprano kaya ang sunod sa Bacolod nag-umpisa na yung ibla o kung nag-umpisa sila sa maabot nga November 5 no? Kung di ka magstala basta pusbulan to ang sa sunod sa Bacolod kaya ang sabahin sa Negros Occidental wala ba sa signal halin sa gobyerno nasyonal si Governor Bong Lacson nagsaling kaina sa aga pa mga ka-aksyon ang sabahin sa booster shots niya ang sa Bacolod ginmuno ko vaccination to sa mga edad 12 anyos pasaka 17 anyos sa sunod nga bulan November maumpisa na sila diri sa may sunod sa Bacolod. Ang sabahin naman sa ginatawag nga booster shots sa Negros Occidental si Governor Bong Lacson nagsaling kaina sa aga nga ang probinsya magahulat na lamang sa ginatawag green lights sa Department of Health DOH para himuon ang ginatawag nga booster shots. Pero si Gov Lacson luyag anay makasiguro nga kung may bando gidman nga booster shots halin sa DOH dapat may bulo bastante man nga supply sa bakuna diri sa aton nga ipadalang gobyerno nasyonal. Subong pa lang nga daan medyo lola tresado no? Ang pagkapadala diri mga aksyon
sa nga COVID-19 vaccines. Damo sa gapon sa nakalinyada, damo sa gapon ang ara sa listahan nga nagahulat no sang supply sang bakuna kontra COVID-19. Ay kung ang ginapadala sa nga bakuna sa probinsya para lang sa una nga nakalista ng kalinya, kakamo pa ning hilabtan sa ginatawag nga booster shots o saron sa booster shots sa ginatawag. Base ang basol babalik para sa probinsya ho. Kagbase yan tong mga nauna na nga nakapalista mag-ibol ang magsinggitan. Subong nga adlaw gin-check naton damo-damo nag-awa sa mga pungsod sa kalibutan ang nakapatigayon sang booster shots man sa ila tuya lain tuya sitwasyon mo kumpara sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Mayara ya pungsod mga kaakson nga sila mismong nagaprodukto sa ilang saling bakuna. Ang pungsod Pilipinas may kasarang sa pagprodukto sa kaugalingon nga bakuna COVID-19 vaccines. Mayara gid daw. May ikasarang galing kabante nagasalig lang mo sa ibang nga rasyon mga kaksyon. Kung mga matanda, sus kadamo sa mga matanda dari sa pungsod Pilipinas. Huwag dalabot ang mga tanda sa pagkauti sa kaban sa gobyerno. Mga eksperto sa pang-ikaayong lawas, damo di mga maalam sa pungsod sa Pilipinas. Kalingkon kaysa ang batasan ni Juan de la Cruz bla ang pagkatamaran ara gini. Di bala nakilala si Juan de la si Juan Tamad. Yo. Ares Pilipinas lang. Kay labuton niya nagid ang prutas nga kuluwaon nga biyabas. Pwede malabot. Naghala sa kahigda lang niya sa dalom ka mga nga. Kaya nagahulat lang nga mataktak ang bunga. Kaya mo na si Juan Tamad. Bot kung damo pa ni subong dari sa pungsod Pilipinas. Kay damo na nga mga pungsod ang nakapatigayon sa ginatawag nga booster shots. Ang pagbakuna sang ikatatlo ka beses, ang iban ikaduwa ka beses lang. Ginatawag na nila nga booster shots. Kamay ara bakuna ya mga kakson nga single shot lang mo. Fully vaccinated ka na diyon. Lain ang third dose sang sa booster shots ang mga explanation ho sang Department of Health mga kaaksyon. Ikatatlo ka beses akong booster shots para mangin mabako na paragang kontra COVID-19. Kaya diri sa Pilipinas may pagpangduwa-duwa pa. Kay man ang target mga kaaksyon, loyag anay labuton. Nga ang mayoriya nga mga tao diri mabakunahan para mangkon ang ginatawag nga herd immunity. Hindi anay luyag sa Pilipinas maglumpat sa ginatawag nga booster shots. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang sa ibang pagig nga balita lokal, nanuhay-tuhay nga grupo sa Bacolod kag Negros Occidental na may lain-lain nga kandidato sa pagkapangulo nga ginasakdag. Kapyar ka mo mga kakson? Labi na sa mga mahilig magbukad bla sa social media, Facebook. Ang Facebook mamanggapon, no? Do may report nga sila ng ngalan Facebook, do ay man. Why gina-epekto guro sa ato na Islam da ano mangalan sa Facebook. Importante ang inang social media ra lang gyapon. Why gina-epekto? Amo ni gani ang mga mamalidha sa aton diri sa Pilipinas, so ila sa ring opisyo, ilabi na ang mga wise sa kinabuan bla. Ang ila ginapaminsar yang ilisan ang national amone, ang libro nga amone, kinalahon si amone bilang national amona. Kabulig blas mga pegado na, hindi gid. Hindi na nausos bongya, sa una guro pwede. Pero subong hindi na nauso. Ay importante subong ya kung paano si Juan de la Cruz pakakaon 3 beses sa sulod sa isa kadlaw. Kaya mo na mga kaaksyon ang nagkalain-lain niya mga grupo diri sa atong probinsya kag syudad. Magsighabuyanay na ho sa mga isyu ang kontrobersiya ho. May ara nga nagaparada, may ara nga karavan, ginbantayan sa paguntra. Ang picture ginhulatin nila mapagkit social media, kag sinuyaan. Ang isa sa mga isyu nga ginahaboy sang panguntra, na silin nila nga kuno nag-ululupod sa parada o kon karavan pinangbayaran. Ang sabat sang grupo nga ginakusahan. Siling nila voluntaryo na iyan oy. Voluntaryo na iyan nga nag-upod kag wala mi 5 nga nabaton. Tiini nga isyu ni sobra pang na sa tok-tokon nga salsalon daw. Kadugayon pila na kadekada
amo ni permeng babatian naton samtang naghilapit ang eleksyon. Balik-balik ining nga mga isyu kag akusasyon. Alin sa una, way man sa isa ka grupo kag o kon kandidato, grupo, nag-ako, nagsiling, nga huo ginabayaran na ng mga naglulupod. Sa mga paniyampo, mga kakso, nga tanan nga giho sa mga kandidato, diho, kwarta ang nagabalakot. May mga grupo, ganyan nga nagasuporta, nagapahimo sang tarpulin, nakapahimo ka tarpulin streamer sa mga way bayad, how? Hindi. Nagluwas kung ang nagdonar sa tarpulin or streamers, ang negosyo ya, amo na manughimo tarpulin ang streamers. Why na nabayad? Free. Kung matuod gid man nga gin bayaran, wala man sang grupo o kung mismo kandidato nga nakasuhan kay nasilutan. Correct, hindi? Wa ay gid taas kilay nyo da. Tanan hasta na mga kaaksyon sa akusasyon. Basta gani diri sa Pilipinas nga inaway sa mga politiko kabantayanay sa mga nagasuporta nga grupo. Ang isyu sang bayranay ara gina nagaunay. Amo nang anaron nyo na lang ang inyo kaugalingon. Way labot sa mga kaaksyon na sinabtanay social media raman ho. Pati mga modus nga ginuwa naman gamit ang ngalan sang nagakandidato nga politiko. Ang ako numero, ipakita ko sa inyo ho. May nag-text reaction Oliver sa akon. Alas areho. Kay nalang nilas 11, 11 a.m. Ged. Exactly 11 a.m. 10/25/2021 Bosilingon sa mga adlaw. Ako 200% gapati kuning nga modus gid nga man. Numero lang ya ho. Ang cellphone number lang gid blaya. Abi mo na nung silingyak. Ma'am, sir, congrats your mobile number from Kindalaya pa di ang isa kasikat nga TV station ho. 750,000. Nagdaog kuno ko 750,000 ari ho. Pupulo pa sa akon ga sa nawong sa akon sa nga cellphone ha. Kaya mo gid niya, may pungos na ni cellphone ko, kaya mo ning ali-ali sa cellphone ko. O bisa si soltero pa ko. Latawan niya. Ma'am, sir, congrats your mobile number from 750,000 from by gindala nilang ngalan ni Senador by Senador Manny Pacquiao to claim, please send name, age, address, work, and call me. I'm attorney Robert L. Tamayo. Ambot kun Robert, may aragid man da Robert L. Tamayo. Dinalaya pa ni TI ho. May DTI permit number pa sa ho. Mune. Damo na nga mo ning sahi sang mga messages maka-aksyon na baton ko. Subong lang ho, tiyan mo na galaptan si Manny Pacquiao kahapon nagsiling i-report nyo ang mga mudos sa dalang akon sa ginadalang ngalan ko para lang ang mga kwarta. Tiyan mo no? Basta gani nga numero lang, please. Hindi gid pag reply. Hindi gid pag sabta. Kay 1,000% mudos ginaya, no? Alas 5:27 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ante sa kato sa nga patrol, isa lang monohon ko sa bahin sang balita nasyonal. Kay mayo man nga balita sa aton na man ginahulat sa Pilipinas nga mangin kalmado na ang sitwasyon kon COVID-19 ang hambalan. Hindi po silingon nga napuas na gimana, kundi ko kalmado lang. Amo na naihan ang indikasyon nga bang kontra sa labing madaling panahon ang ginatawag nga new normal. Di may pagka good news ang ginpabalong nga balita sa DOH. Agi sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, langod suno siyang Pilipinas ginakonsider na ara na sa low risk sa COVID-19. Ang botsulingon sinisimple lang, nagnubo ng peligro sa COVID-19 sa pungsod sa Pilipinas, ara na sa ginatawag nga low risk case classification. Langod sa negative 2-week growth rate nga 48%, ang may moderate risk average daily attack rate ang ginatawag nga ADAR
5.89 cases sa kada 100,000 ka mga individuals. Ang siling ni Vergere Makaksyon Vergere, tanan nga ngayon sa Pilipinas, ang may negative 2-week growth rate kag low to moderate risk case classification. Pero may ara gapon niya lugar nga ara sa ginatawag nga high risk nga ADAR. No, nga average daily attack rate bla. Kada adlaw damo ang nagadugang nga kaso sa ila sa lugar. Cagayan Valley, Zamboanga Peninsula, Cordillera Administrative Region, ang Mimaropa, amon isang Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan, Ilocos Region kag NCR National Capital Region. At least nagabuhin, nagadjutay na lang ang mga lugar nga grabe pang risgo kon COVID-19 ang paghahambalan. Kaya sa ato sa mga aksyon na dapat hindi nyo pagkalimtan, kamasamigid nga ginamuno sa saling nga panatuntunan. Asang nagligad nga bulan, di ba, ginamuno ko ni Perme, atong ginsilin ni Presidente Rodrigo Duterte, nga siya ang nagalaom nga pag-abot sa bulan sang Disyembre bangko na sa Pilipinas ang amat-amat nga kasulhayan sa kaso sa COVID-19. At base kon surod pagid nga bulan o kon base bulan sang Enero na ginatawag na nga new normal. Ang panugod sa pagbangon sang pungsod halin sa pagkausmod, naku ang posibilidad nga amo ini nga senaryo ang matabo mo ay una bes. Latawan nyo, nagatika-tika ng kampanya sa mga kandidato sa eleksyon. Ang opisyal na kampanya nagahilapit naman. Ang administrasyon kag pila ka mga ara mismo sa gobyerno nga may papel man sa kampanya kontra COVID-19, nagapapili man sa eleksyon o galing nag-resign na sila. Pero dalagi hapon ang COVID-19 nga problema. Karon ko nibutan si hapon ng Pilipinas sa malain nga sitwasyon da sa hugtanay nga classification. Base ang mga kandidato, mga kaaksyon, di na makakampanya bla. Kasi base sa ulihi mangin bintaha sa ila sa nga pangontra. Kag amo pang magadaog kag magauyat sa mga taas nga posisyon pagkatapos ng eleksyon, kundi ang resulta sa ulihi ang mga ayara sa gobyerno nga subo nagakandidato nga para sa ila kuno sila na baka-baka kampanya kontra COVID-19 ang gwa sa ulihi magkalabalda sila suli. Mga hampol sila lang punaya pero para dari sa Negros Occidental sa uli dumako naman ang kandidato ba sa Negros Occidental nga way pa eleksyon niya mayaran na saya. May sumasuma na sayang mo? Linga ho? Tao, kita mo nito ho? Sa amo ng restrito ho? Abansi ko ho? 50,000 ho? Sira nga distrito 25,000 ho? Sa piyak 100,000 ho? Kon bansi ho, ng tuwabla to, 200,000. Pag tapos ang eleksyon, ang sinugid yang abanse, nagsuli. Amo nagalikad na buon sa abanse sang kontraya. Tingwa ya ng hampol, lampunaya, kagasla. Observation report sa patrol, ibalonta ang sitwasyon sa pila ka mga lugar dari sa may surat sa Bacolod. Sa patrol with Action John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon. Action John, mayong hapon please kamin. Mga panakson mo, mga hapon sa tutunan ng mga kaaksyon na magsining oras. Pero doon talangita, no? Pero dito, timpano, pasubong kay ako ginagawa sa lapit ng Burmans, medyo mas lawik. Okay? Damo lang sa sinikpan. Doon, mga Alas 5:32, Action John, dalagid plastaran na isang maayo kay daw hindi gid maayong ato sa nga sulod Action na Oliver, tawgan taliwat. Ang ato sa patrol basta naga-mobile sila black, kung naga-mobile sila pwede ana maka maka pundo temporaryo or base kung ara sila sa malayo-layo nga lugar, no? Importante nga bibaluan sa ato sa mga aksyon sa bunga oras ni alas 5:35 na sako giding kanabanan. Action John, nabalik si mo? Yes, balik Action Martin sa patrol. Ang bako mo sini oras, dulom na gitman ang atong nga palibot. Kaya diba, siguro baga ang ibang nga, subong siguro sa niyo, sugod din sa mas malawig ang gabi. Kaya 5:30 sang hapon, pero do gabi na, no? Pertin ang mga salakyan nga tutugata. Diri halos makita na naton tanan. Nagapasiga sa ila, diri nga mga front lights, mga suga sila salakyan. No? Kaya medyo hindi nakaburot ang iba siguro. May mga tricycle nga
Magidugay lang kung magdulom-dulom na gitigtulat na mapasiga sa ato sugat ito kasilaw man sa mga sugat na action man, no? Pero kung ikaw nakaibalo sa tila ka madalan nga medyo matulo traffic sa mga hapon, at the best gate agad ibo malikawan mga ka-action ang mga burbugat na trapiko sa sulad sang Bacolod. Sining hapon at ang kamugaan giya, temporarily, mas maaari siguro kung ligawan na paglabay doon sa area mga ka-action sa dalan Lacson, kung malito sa bahay naman sa dalan Ramos, Lacson palangadaan, abaw karon nga po nagkabig na din ang moderate to heavy, apit to heavy ang sitwasyon sa trapiko ang pag-aang. Ipang naman yan, dali nagalusot na kang konstera Alas 5:34, base lobat ang communication action all over. Sa Owaita, sa bansang special com tama na? No? Stop action na dyan, balikan ta ka dugay-dugay kay ano naman, no? Gabalik naman ang hindi mayong signal sa imo sa communication. Gapamati kamo ha sa observation report sa patrol sa pila ka mga importante nga ginagyan, masabi ginagyan bla sa mga ka-aksyon naton, labi na sa oras subong damo sa pauli sa tagsa-tagsa nila siri ka panibalay. Sa mga nag-monitor ha, nagpadala sa ila sa nga mensahe sa Facebook Live, standby ka mo nagduwek na lista ka mo. Action dyan, balik sibo. Yes, Diwat Action Mars, subong ang mga taniyonari nakabit sa may area sa Burgos Extension. Dari sa malapit sa may reclamation area sa sunod sa Bacolod Siniman nga po, medyo traffic na diri laba na tina sa salakyan. Ano na kami diri sa may Barangay 12, no? Barangay 12, Barangay 10 nga down diri. Laba na kilabot na kami sa may tayo. Among direksyon dito, balik dito sa Burgos Public Market. Alin kami diri sa may reclamation, pabukid nga direksyon. Hinay ang movement sa mga salakyan, kumo ang volume sa salakyan basta mo sini oras. Labi na kung diri sa may Burgos San Juan, medyo damo-damo na ginamang ka-aksyon. Dugangan pag ito wala si dating enforcer, alam mo si dan oras, wala masado dating enforcer mong diri sa area sa Burgos San Juan. Alala ko rin, ang patunga mga kaksyon, kipakita man natin nga may sistema na ang traffic of Sinidari. Pero basta mo sa oras, liwaton ko, medyo ito traffic ng mga kaksyon. Pero kapugusan nga area sa San Juan, may problema. Alin dito may Barangay Banago, paubos Barangay 1, Barangay 2, Barangay 6 sa mga kaksyon. Dr. Drisre Barangay 8, light to moderate namang ang traffic situation. Wala dapat kibalakaan ang aton ng mga motorista nga diri nagalusot. Ikomparar kung dito kayo maglusot sa area sa Dalan Lacson. From Buri Road, going diri sa may Ramos Lacson, karon nga po nagkabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation. Mas mabugat pagid kung pagwa kami sa Bacolod, kada ka naglusot mga ka-aksyon sa bahin sang Dalan Lacson. Kay from Ramos pa lang, kadto ka diri sa Tubang sa Rolling Hills, lalo na po kasi na Tubang sa Robinson's Place Bacolod, diretso dito sa area sang Buri, diri nga po agatirin mas lakyan, moderate to heavy to heavy, kagod kay sa bumper to bumper ang traffic situation mga ka-aksyon. Amo to gani ang balko, kung nalik ka sa north, diri ka nalulusot sa may San Juan. Pero kung naari ka na biya kasundan diri sa bahay naman sa Dalan Lacson, pwede mo tayo brahon na ka-aksyon, drabla sa may North Capitol Road, pwede ka na ka-left turn mong agod lapos ka diri sa may North Capitol Road, diretso sa tatlong bangga. Ang unang bangga, Aguinaldo. Pwede ka na kalusot sa Aguinaldo, tapos ka diri mga ka-aksyon sa bahin sa police station number 2. At least dire-diretso ya, hindi tantom sila kabugat ang traffic ko, wala pa sa mga obstruction na mga ka-aksyon. Another advice, pwede ka na kalusot sa may kaduang bangga mo ng Iyaka, Dalan Gatuslao. Ang diretsyon sila dira kilid diri kaabi sa mga ka-aksyon ng Des Bonifacio Elementary School. Or pwede ka ka-aksyon kalusot sa bahin sa Dalan San Juan, di na mga area likod sa Ayala Mall, Ayala Mall, right turn ka, labay ka lang doon, dire-diretso sa Antonio stop, going straight to this area sa Barangay Banago. Shortcut inagot, malikawan ang traffic ko diri sa area sang Lacson mga ka-aksyon. Pila na nga nakaminuto, nakaligad, pagkit kami di kataboko sa may Burgos, San Juan, pero tignan sa lakyan. Damo-damo, ginakson malagay ginawa Lunes, sabi mo, sa Monday, expected na ina mga ka-aksyon. Pero sa itong namatag pa namati, hindi may mata ko makauli pa lang, i-remind yun sila, paralgit proteksyon sa kagalingon, kaya medyo magulugul-umon ng aton nga panahon, siniman nga hapon na ang galom, aragatipon, yung binadikto sa nabukid na porsyon sa probinsya sa Negros Occidental, north-east direction, o kunya porsyon mga kaakson sa probinsya, diri sa sulad sang Bacolod, amat-amat naman nga tipo ng galom, agod nga preparado, kita preparar,
kapote, kalo, jacket, o kung tayong mga kaaksyon, ori din basa sang ulan subong nga hapon. Karon na, ibalo naton ang sitwasyon, ang mga presyo sa mga balaklon diri mismo sa may balaligyaan sang Bulak sa likod sang Bay Center sa Dalan Terrero mga kaaksyon, surad sang Bacolod. Pero sa totalan ng mga kaaksyon, basta masaling panahon, rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Life Extension Vitamin D3 sang Nasa aksyon! Cellphone Plus Gold. Alright, live stream. Ana Sinuro, mayang hapon, Elizabeth, Malakagamala, keep safe everyone. God bless and more power to ARB at 52. Okay, Gov Bong, Vice, Jeffrey, Kong Greg, hambal ni Ana Sinuro. Salamat. Shane Anthony, watching live New Jersey, pa-shout out lang ko na family, Lepanya, thanks, God bless. Araman si Milay Oligo, si Noe Erwin Di Catoria Gonzales, Gabanitor. Bana Cafe sa may barangay Tangob from Milay Oligo. Jeneline Banduha, good afternoon, FB Live from Quezon City, keep safe, God bless you. Araman si Salda Sasi, may hapon ng sumarlon watching live dari sa Pulo Pandan. Okay, tamyaw ni Milail, si Vanessa Starmeyo, Chinky Dialagdon, Miralyn F. Tibag, Noel Amar, and Alex Monteza. Thank you. Salamat, good. Okay, Jovi Monares. Edi Laos, good afternoon, Axo Marlon. Arilang kanigihapon, Nana Isabel. Gamanitor sa may Victoria City, Vicky Zamora Fuentes. Homalomina, good afternoon, Tessie Escuadra. Monitor from Binalbagan, Martin Aliling. Maria Teresa Hofilinia, Philip Alonso Gay, mayong gabi. Okay, Arnaldo Nasataya Hinada. Lon hambala, ipadalada dayon ang tunga sang gindaog mo. Iyan na lang na ang tunga. Replyan mo sa sang hindi amo galing. Why man ga reply na? Syndicate nga daan. No. Elizabeth, Malakagamala, Axo Marlon, dugay-dugay na lang ang modo. Salin kay padang cellphone ko, electronic raffle ko do, may DTI, an attorney. Pasila na dala. Wala gid ko nagpati. Kagay ko nga tinawgan ko, record ko. Ang yung explanation sa ulihin na piyaran niya gorob lang dakop-dakop ko siya dula lagulpi. Ernesto Paul Parino, mayong gabi Axo Marlon, nubo na ang kaso ng COVID-19 kay eleksyon na puro na kang kandidato gagwa sa COVID no more. Correct. Athia Kimiriman, good afternoon, thank you. Rosalina Arellano Espadero, Christine Menyes Villalobos, Barangay Pandanon DSB, Jose Moncal Torilla, good PM, Nagamonitor Gid. Salamat Gid, thank you. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pamatian lamon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na naglik
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sinsan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na
ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Report sa patrol with Action, John Diaz. Action John, sa balik na report, please come in. Ang Smart 3 sa may balagyan sa Bulak sa likod ng base center sa may syudad ng Bacolod naman amat na kanagadamo ang mga bumalakal sa Bulak Action Mart. Ito kalabanan, gate yung ginagulendar sa ila, yung nakabutan ng daan sa Bakla. Kabalokang isa ka basket na may pinakabarato, pinagkita na una, paglibot-libot na ito na may tagdo Centros Action Mart. Pero ang uli, according to isa kay Ma'am Lenny Balorte, ang nagabaligya sa Bulak. Dali Ma'am Lenny, may 150 subunga, no? 150 pesos kay K. Bulubahadyo na ila, pisar nga nagsaka ang presyo sa Bulak, ikan sa supplier. 150 pesos, gamay nga basket, may nanaraysari, may nga Bulak, Action Mart, nga nagadugay, tanggapin isa ka simana, nagsama tubigan na mawiswisikan ka tubig, hindi din maglaya, no? Ining Bulak, Action Mart, na bakal 3, sa likod ng base center. According to sa iya, kung wala nito sansa nga magsaka pang presyo sa Bulak, etikla naman ang kadlaw na bilin at is na magtira temporaryo at ang mga patso kolumbarya kaibag pa dari mismo sa may sunod sa Bacolod ng probinsya sa Negros Occidental. According to Kinam Lenny, 150 para pinakabarato, may araman yung tag 300, may araman tag 500. Pero kung gusto mo gitawang tao, magiging Bulak na nakabutang sa Sunday, and then may mga ribbon, Action Marlon, at nagadangat sa may 500 pesos, may tag-1,000, may tag-1,500 ang presyo sa Bulak. Sunod pag ito rin sa iya, ano lang yan, nang to, puro pa pareho lang ang presyo, kung ka para namang pinaligtan nga to, last year, ang price ng Bulak, kuno, man gamboy sa 150 ang kada basket. Kung gusto mo individual, may ara man stick, per stick imo bakal, may tatlo chain, na may ara nga tatlo sa 150, depende sa klase ng Bulak Action Mart. Ang mga Bulak, ang bakal, dari sa likod ng base center, ang supply sa Cebu, may ari man alin sa may Benguet, pero karabanan, dito rin sa Benguet Action Mart. Ginapabot ka dito nga nagsaka ang presyo ng shipping fee, ako nang bayad lang sa pag-transport, pagbiyahe sa Bulak, ng 10 pesos kada box. Nang una ko sa 1,000 lang na ang kada box. Subong nagalapot na sa Milsin Action Mart, bagod man sa kamahalalon sa pletihan sa mga barko, kaginapagi na mga nito sa mga cargo, kag-iban pa. So sa mga masunod nila, napag yun uman mas maramo, pag bumalakal, sa Bulak sa area sa base center, pero sila ginangganyo nga imbes ka magpa-reserve, mapayo gid nga makita nila personal ang price sa Bulak nila baklon sa ilang presyo nga masarangan Action Mart. Yari din ito ng interview kay Ma'am Lenny Dolorte ang tatiya sa isa sa mga nag-obliga sa Bulak dra. 150. Tapos, ang mahal niya. May, depende sa budget ng customer Kapila. May 500, may 300. Oo, nag-set lang ko na rin. Ang Bulak sa likod. Malaysian, ma'am. Person kin mo, may Antorio, may Glachola. Kung haulong na sa 1,000. 1,000. Kailangan na sa obra, kailangan ng ribbon. Kompleto na. Pero kung gusto nila mag-personalize, Pwede. ano mahal na? Ay, hindi naman. Oo, ako naman lang. Depende na sa budget ng customer. Super na. Ano naman? Best, naman lang sa 28 ang patyo. At sa mga yan, ang atong interview sa isa sa mga managbaligya sa Bulak dra mismo sa area, sa likod ng base center, daliman sa may surad kang Bacolod. Ilang ginabisuhan, nga kung mas maayo, mas temprano sila, samtang barato pang presyo sa Bulak, mga kaksyon, kung may plano, ginman sila nga magpamalaklon diri sa surad sa Bacolod. Mga kaksyon, sa mga panahon, ang COVID-19 ni malatian atong sa gihapon kinakabalakan. Mabakuron ang resistensya, magtuma
patrol ang taglibot sa mga aksyon sandiyan. Una sa aksyon sa mga aksyon radyo. Sa mga high blood, sa mga diabetic, aton gid masamig gid balita nasyonal ho. May labot ni tanan bata tigulang, no? Basta ga social media ka. May ara gali action all over subong sang hagda nga ginaduso sa bahin sang kamara sa Kongreso sa lower house. Naduso nila ginatawag nga one person, one account. Di ba? Para simple lang, dapat ang isa ka tinuga sa Pilipinas, isa lang gid account mo sa social media, partikular sa Facebook. Mayo gid action all over kang amanan tawab laho. Damo-damo sa nagailinaway, damo-damo sa nagapalapta fake news, apektado ang sus. Damo sa nagapinatinay lagani mo. Ako sa ning pike nga account nga ginatawag ang mga trolls niyo. Di kon mahimo nila gani ang ginatawag nga national ID system. Mahimo nila gani ang QR codes vaccination niyo. Pwede gid nila mahimo ni. Antes ang eleksyon, tingwain niyo mapasar manginisa ka kasuguan ang one person, one account nga pulisa. No? One person, one account. Na kuya, kung mamagkauton ko, pabor na pabor yung igong aman. Parang nga tood ah. Why man din sila nagasupak sa kinamataraw sa tao nga tagoon. Iya sa nga, iya sa nilang ang pagkilala sa iya. Maya natagan nga national ID system na pasar ganin naton. Para nga ini mga nagapakuno-kuno bla magkaladula na riyo ah. No? Pilipinas isa sang nalakip sa top 10 nga nations buko sa kalibutan nga may pinakadamo tawo nga sa lawayon. May pinakadamo tawo nga mahilig sa Facebook, social media. Kungsod Pilipinas importante gini. Ang one person, one account. Alas 6:03, pabosan tadi bla. Pabosan tadi. Nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action and Defensor. Ibang nga balita way tawanabutan, totok sa Action Firing Line. Alas 7, tubdo alas 9 with Action Brian Mordend. Ako naman Action na Marlon Herboya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!